sa Bacolod. Issues of the Week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 ng aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga gawahin sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Welcome once again sa atong diri nga pagpangalagad sa Kapihan sa Aksyon. Upod sa inyo lagad Aksyon Boy Duran. Kaya atong sini nga pagpangalagad, ginadulong gyapon sa ang aton nga gadulong sa inyo kag sana siling na naton last week nang bisita naton dire si Dr. Melvin Ibanez, no? A long time friend of mine. Ini si Dr. Ibanez as nangin board member ini siya, nangin vice mayor sang Banwa sang Isabela, karon isa na ka health advocate, no? Nagabulig sa aton nga mga ka-aksyon, no? Para sa aton nga pagbantay sa aton ikayong lawas, especially sa sining panahon sang pandemic. So last week, naistoryahan naton dito ang mga do's and don'ts sang nakapabakuna na. May ara pa ginto nga gintalakay kita with Dr. Ibanez nga napulo ka tips kung paano makalikaw sa COVID-19. Now, ginapakamaayo na kon nga istorya naton liwat subong adlaw sa aton nga pagpangalagad si Dr. Ibanez para hambalan naton bala ining way pagkabakuna bala basi may mga tips kita halin kay Dr. Ibanez angot sini, no? So ina nga aton nga hambalan karon kagdamo kita sa mga hambalan diri nga mga issues parti gyapon sa sining vaccination nga ginapatigayon sa karon sa aton sini sa aton sini nga mga local government sa aton nga lain nga malugar, no? So with us on the line mga ka-aksyon is Dr. Melvin Ibanez. Doc, may aga liwat kag welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. May aga partner boy. May aga dira sa aton nga staff dira sa Action Radio kag sa aton nga tagpalamati sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental, part sang Iloilo kag Cebu. And siyudad sang Bacolod, no? Yes, kag ang mga listeners naton bala Dr. sa kwan sa especially ang sunod sa Facebook bala abroad dumudamo kita sang kwan ga-monitor from abroad O amo na gani nga daw diri na kami sa imo programa sa Action Radio kay mas wider ang imo nga coverage. Okay. Unlike sa ibang bala nga mga platform. Sige lang, oo. So still nag-accommodate mo gyapon sila mga interview. Kag labi na sa tanan nga during the time of pandemic, importante kini nga ang atong public health education kag awareness. Kaya every now and then nag-evolve ang virus, nag-evolve man ang aton nga mga research, ang science ga-evolve. May mabag-o naman nga mga katabo parti sinisang mga
variants ng mga bago Okay. ng COVID-19. Okay. So, balo ka okay. bala, Doc, balo ka before kita nag-istoryahanay, ito mo lang nagatag isang tips sa mga do's and don'ts. Kung after makapabakuna, siling ko, wala kami gin-advise na iya sang before kami pabakuna or after kami pabakuna. Daw ay kami na-advise like for instance, example, nga gina-advise gali nga hindi anay mag-inom after sa bakuna. Siling ko, way kung advice, ganang pagpabakuna ko first dose. Kung may birthday ko likadtuan niya, naginom-inom ko to. Ay ko kabalo nga, hindi gali advisable to do that. Nga way isang mga advice na nagwa before sinaaw. So practical ni siya nga advice naging kung ban video na pagwa ni sa concocted by medical experts Okay. around the country, diri sa Pilipinas. Tungod nga inibala ang aton bala nga pagtanaw nga kung ang atong belief nga kung mabakunahan na kita after getting vaccinated. First dose pa lang pwede na ka alubilo kag attend mga parties. Hindi ta ka pasundayag. Pasundayag ka na. You know, I actually may mga damo ko pasyente nga nag-first dose nga nagtala hospital kaya nag-attend parties. Okay. They thought nga tanan sila nabakunahan pwede na sila ka-attend. Ini may natabo man sa Lilo. Bala mo sa Lilo, sumo kundi ara ng Delta variant. Okay. Bilong nga Pilipinas as of last week, mga 416 cases na. Yes. Recorded pero wala pa na naton maiban nga mga cases because of lack of genome sequencing availability sa facility na padala pa sa Manila. However, ang istoryanta na karon ang sinisang ang nature sinisang Delta variant, but however ang ini mga pagbakuna bala importante gid nga mabakunahan kita nga kay tungod nga sa bilong nga kalibutan, especially sa Amerika subong ang third wave sila because ang affected dito ang mga those people that were na unvaccinated wala mabakunahan. Correct. Remember sa Vietnam, ang Vietnam was one of the models ng pandemic control last year because immediate ang ilang response nag-close sila sa border sa China, grabe ang ilang health response. Today, as of today, ang cases sa Vietnam, damo ng Vietnam nagsaka, nag-second wave sila nga pinakadamo. Ang Indonesia gid ang epicenter sa bilog nga Asia, ang Thailand nagsaka magkag Malaysia because nag-relax sila ilang quarantine restrictions. No, ang Myanmar kuno is fast catching up Ang Myanmar was one of the model also like Vietnam nga wala gid sila mga dutay kaso. May control although may border sila sa China. Pero nakita niyong pattern nga for those countries nga nag-relax sa ilang restrictions because they thought na-control nila ang ilang mga because of stringent health protocols kaga nakadlawan nila ang Pilipinas because at that time epicenter man kita sa Asia. Now amo ni sila sa mga countries nga nagsaka. There's an immediate recent surge gali because of Delta variant. Doc, may ikuan ko lang, Doc, i-insert ko lang. Kaya nga akong amigo bala sa Las Vegas, si amigo ko Juan Bolgallo, nang may nag-send isa sa akon nga article, sa isa kaya, article niya from a newspaper, nga dito sa Las Vegas, kundi nag-okay na sila to, nag-open na. Subong, may ara sa article yung padala sa akon, nga ang taga Las Vegas, gina-require na sila to wear mask outside. Ginbalik ang risang istrikto nga pagsuksok sang face mask, magwa sila. Ginbalik. Amo nang sa Amerika because ang Amerika 330 plus million ang population. About 220 million na ang nabakunahan. Full dose So meaning may 110 million pa na wala pa unvaccinated. Nag-open ang Amerika before nisang Delta variant Nag-open sila even sa Seattle may mga kilala ko to. Mga amigo ko sa California, may mga pamilya kami sa East Coast. Wala na sila sang mask. Okay. Wala na sila mask, wala na sila na-require sang face shield, no?
only personal hygiene na lang. At the same time, ang ginapakwalan nila nga, you, make sure that you are fully vaccinated. Okay. And then, gina-require na sa kadto sa mga restaurants, kadto sa mga basketball galing sa NBA, tanaw bla. Correct, oo. Kaya wala na nagamas mo tao. Las Vegas especially, nag-open without really, wala sa restriction. Because of this Delta variant nga nagsaka, nakita niya sa Amerika nga halos tanan sa mga affected sa Delta variant. Those that were not vaccinated. Oh, okay. Wala ma-vaccinate. Ang atong na mga naka-full dose na fully vaccinated, mild symptoms, wala ganing hospital. But remember, they are still carriers. Carrier kita, although like me, fully vaccinated, like you, fully vaccinated. Yes, oo. Once makahaklo kita na sa Delta variant, which is very potent, very contagious, very infectious, carrier kita, pero mild lang ang symptoms lang dito sa hospital. Pero pwede kita ka-infect? But likely, maka-infect kita sa ato ng mga tupad nga Hindi vaccinated? Hindi, wala pa vaccinated, hindi pa vaccinated. Amo na, kag nakita ko sa pattern sa mga hospitals natin di Subong, ang mga, kahit wala pa magid-confirm sa Bacolod, may Delta variant sa Negros Occidental. For those nga nagagrabe sa Metro Manila, kag sa ibang lugar nga may Delta variant confirmed, Cebu may ara na, are those that were not vaccinated, kag naka-first dose. Okay. Sige. Amo nang kuan. Tiya, arido ko, ining Delta variant, kaya may mga huring-huring, but kuan malang ilustorya abe, nga, there might come a time, nga basi mag-lockdown kita, or may ang restrictions natin, mas istriktuhon pagid, no? Pero ang DOH, nakita ko sa DOH, nga bisan may lockdown pa, nakita na nila nga magasaka gid ang kaso. Anong kuan siniman, kuando ka pertib lang kabalakan natun sini, no? Ini nga sitwasyon. Amo na ang ginahambal ko since last year. Nga ang Pilipinas, since we are divided by islands, it's easy for us to control our borders. Na hindi maglapta. Unlike sa ibang lugar like Vietnam, contiguous na mo. Ang isa ka country, Malaysia, Thailand, bilog bala. So, ang imo border lang niya, street to street lang. Like Itaya, island for island. Island, oo. Oo. So, ang ambal ko lang sa, mamuting nambal natin sa akong dugay na last year pa, na there has to be a target granular bubble lockdown. Okay. Ato lang dapat barangay. Ato dapat barangay, hindi lang na sa barangay specifically, kundi it can evolve into towns, cities, provinces. So targeted targeted like kita ang yan. Negros, ang Negros kundi wala pati confirm nga Delta variant. Ang Bacolod, kang Negros Occidental. Okay. I-lockdown ta na. Hindi ta na pag-allow ang mga travelers from other provinces. Just like what ang ginimo sa Pilipinas, there are I think mga 10 or 13 countries na nga ginban correct. ang flights. We should have done that long time ago since last year, itong February pa lang, ginamunan natin isang atong gobyerno. Gani, oo. Late ng ila response, ang ginalaw pa nila ang mga Chinese tourists magsulod sa after the holidays. Hindi naglalapta na to diya sa aton. Amo na, but remember, ang Delta variant is fast transmitting. Dasig, oo. And then it has 20 times viral load. Ang P1 sa Brazil, amuning gamma, double mutant na siya. 10 times ang viral load. Ang Delta is 20 times. Grabe. Amuning halin sa India. Kaya amo itong lambal ko last week nga kung ang research science nag-evolve, sige kag we are finding treatment kag vaccines para against the coronavirus. Ang virus itself nag-evolve, nag-replicate, nag-mutate. Gaymo man sing depensa yaman. Nagahimo sa defense just like that's natural defense mechanism. We cannot even say, cannot explain that because it is God's will, God's phenomenon. Gintuga na sa Diyos .
kay tanan nga mga organisms sapat sa kabilog nga kalibutan may defense mechanism kita mo. Defense instinct naton bala. Correct. Oo. Di amo man ang delta, ang amo man ang coronavirus. I know we don't know. Pag control nato sa delta variant, maybe it can evolve to other lambda naman, whatever. Ang lambda sa mo, ipaman gid eh. Aha. So, the fraternity of virus nimo. Okay, so viruses. So ang fraternity of viruses ni naga-evolve man ni sila mo. So, ini, like sa Bacolod, sumong tanawon ta, ang kaso sa Bacolod, nagdubo. Oo, okay. Just like nagligang nga semana 1,005, 1,004, almost 1,004 gili. 1,088 na lang kita. Sa probinsya 1,008 plus 1,800 plus. Tungkol na dok sang kwan, sang vaccination program naton? Yes. 1,585 na lang kita sa Negros Occidental. Sa Iloilo 1,370 nagdubo sa Iloilo City. Okay, because of that vaccination program, nagrabe nga aton nga dasig sumong ang delivery sang vaccines mo. Imagine 645,000 vaccinated people in the day sa bilog ng Pilipinas. So it's very we are getting there. We are even faster than the production rate of the virus of the infection. Okay. The infection rate, no? Galing kiti mo na we don't know yet kung ang nature ng Delta variant. You know what happened in Dindo? Indonesia? Sa isa ka lugar bala sa Malaysia. Sa Malaysia. Ang ilang sa Indonesia gali. Sa ang lain sa kay ang Delta variant, it also affects the younger generation. Okay. The younger patients, like ang sa Indonesia 100 children died due to Delta variant. It's about 12.5% of the total deaths in the day. Daily na last week, daily 100 children died because of the Delta variant. Okay. Imagine ang Alpha and Beta variants. Wala na sila ga-affectar sang wala kaso nga gina-register nga may bata nga nagkalamatay mo. It is only the kung may ara Delta juta, variant. kung may ara daw ka jutay lang gid kayo. Minimal hindi gani mabalaan, hindi gani recorded. Pero ang Delta variant siya recorded na gina. Naamo ni siya that's why they have to find the ways na dapat may mga vaccine ang ginahatag sa aton, ina-place sa aton. Dapat pwede na ni mahatag sa children under 18 years old mo. Kaya ang 18 years old below, considered na sila pediatric mo. Amo na sa amon nga medical parlance sa kwan. 18 and below, pedia na siya. Kabataan na. So, dapat maara na naman. Kaya subungi ang ato niya, adults ng tanan eh. So, we must have bigger and better planning strategy kung paano nato ni ma-prevent ang transmission sa kabataan. Kaya mo nang importante. Dok, ari pag idok ang pamangko to, ining aton nga mga vaccines, kuan sa mo research, gin tun-an, gin produce ni sa during the time nga wala pa niyang Delta variant. Ang pamangkot, Dok, ining aton mga available vaccines today, makabato sa Delta variant? Okay, makabato. Ang aton nga coronavirus, nga COVID-19 vaccines, bag-ula na, last year na sila nag-undergo research. Ang yan na baseline namuning ang virus pala nga kanspang sa common colds. Okay. Common colds, mga H influenza, mga viruses. Amo na ilang beginning baseline platform ang common colds. Now ang ato ni nga vaccines nga ara subong makabato siya sa Delta variant pero decrease ang efficacy. Hindi taas ang efficacy niya. Okay. Like sa Alpha and Beta variants, ang efficacy sa Pfizer 95%. Sa Alpha?
Alpha. Pag pag-abot sa Delta variant, naimo na lang siya 75%. At least may ara gyapon ha. May Ang sa mga P1, mga gamma na, amamol na gyapon 90%. Pero ang AstraZeneca, ang iya like 92% siyang efficacy sa alpha. sa alpha and beta and gamma. Ang iya niya nga pag-abot sa Delta variant, may mo lang siya sa 65%. 55%. 65. 65, okay. Ang Sinovac gani 45 lang guro, 45. Uway pa gani. Matingo dito 35 lang. Oo. Dito 35. Amo na nga daw gani na tunan nila ang booster shot bala nila para siguro na pambato sa Delta variant. Oo, amo na nga ang iban gani may ko kita gani nga nagpa-quadruple shot siya eh. Oho, apat? Apat? Why mo siya mano? Pero ang bal ko lang amo ni, don't ever do that. Ang we have to We have to follow. Ihulatunta ang pag-oon nila nga advisory from WHO kag CDC. How about Doc ining Kung anong booster? Oh, Kung ini- saan kag saan o. Oo, ini Doc ang kwan ining Johnson Johnson kito kadamo gid agaway sini. Can it also fight the Delta variant? Yes. But since it is a single dose, wala pa na layo pa na siya. Hindi ta pa na it is still unclear kag hindi na to mabalaan kung will it really be effective as compared to the other vaccines. Okay. Bago pa lang kung anong ang Johnson Johnson. Ang ambalgan nila with all the vaccines nga mga second dose. Balan mo ang balon tablang what is natural immunity and vaccinated immunity. Ang natural immunity muna ang when a person affected by coronavirus or COVID-19 na naka-recover, he or she develops natural immunity. Ina mo ang mabakod guro na yung immune system. Antibody sa lawas siya, but it will last until only 5 to 7 months. Okay. Pero ining vaccinated immunity na ambal gid nato nga sa subong sa ila research sa laboratory, it will last 10 months. 10 months. 10 months ang 10 months, duration. 10 months ang ato ni vaccines. Okay, So, so sa second dose. after sa second dose. After sa second full dose ka, Oo. mapakuha ka sang rapid antigen antibody assay mo, test mo. Mabalaan mo na kung anong pila may positive, negative ka pa sa imo, IgM, IgG, antibodies. Okay. Mabalaan mo na. May ara ko gani doktor nga nag-Sinovac sila, una-una ito sila sa doktor sa ospital isang nagligad. Mga 3 na kabulan, negative ya po ang negative ang iya or non-reactive ang iya IgM, IgG. Ang butsilin, Wala pa siya po na antibody sa labas siya. why pa nag-develop? Wala pa. Oh, Pulmonary specialist pa naman. So pwede gali na siya. Ha? Pwede gali na nga naka fully vaccinated ka, why nag-develop ang antibody sa lawas Amo mo? na ang so far nakita na mo sa Sinovac. Aha, okay. Kung may aramang Sinovac na nagpa-reactive, nagpositive na sila. Pagpasitin mo butsilingon, may antibodies ka. May antibodies ka. Okay. But it depends on if every individual. Correct. Depende sa ila immune response. Kaya mo na ang nahambal nga sa mga sub-CDC, ginannounce nila, nga they cannot yet make an official statement about booster dose. Hindi pa. Because kinatunan pa nagyapon. For example, nila nga nali nga ang COVID-19 vaccine is just like an influenza or a pneumonia nga vaccine nga every year mapavaksin na ta. Okay. Oo. They are modifying ang ilang vaccine sa buong laboratory. Amo na gani pamangkot ko Dok nga ining bakuna ni hasta kalawig ni ay efficacy sa aton nga lawas nga saan naman kita liwat mapabakuna sini kay may mga vaccine kita yang daw lifetime mo hindi ba Dok no? Ang aton may mga vaccines yeti ay mga smallpox, chicken mga polio I think polio, MMR, measles, may mga kuan sila. May mga long-lasting immunity niya. Oo. No? Ining coronavirus, wala pa niya ginatunan pagyapon. Kaya as I've said, nag-evolve ang vaccine. Ang virus itself.
Kaga mismong China nabudlayan gani. Subong sa China nag-surge sila to. Delta na to. Subong nag-sektor naman sila. Pero namin sa aton sa Pilipinas kay consistent kita since the time last year wala kita bala nag-improve nag-improve gamay pero balik no kita yan na maintain naton ang aton health protocols. Sige kita stricto gyapon bisan paano kasi kita stricto. Yes, kagang tao yung pumuluyo ng mga Pilipino pwede mong mga disiplina. Ang ibang to yung mga ibang countries like America kag Europe nga protesta to tagal thousands mo. Hindi sila yung magpa-vaccine niya. Oo. Correct, oo. Hindi ba sila mag-wear ng mask at face shield? Oo, Hindi ba sila mag-social distancing? Oo. Di pa dungol lagi. Kita di daw just like Japan, mga Korea, da madisiplina pa kita Okay. So, would likely kung tamaan ka man ka-liberated lang. Correct. Tamaan ka democratic. So, ganun. Dok, i-clear ko lang liwat, no, para sa aton nga mga listeners bala. Kung hindi ka maka-develop sang antibodies despite nga fully vaccinated ka na, anong bot sinasilingon, Dok, matapikan ka sa gyapon kag may severe effects sa imong lawas? Okay. Ang answer dira mo ni, we have our own inherent immune response. Probably, kung na fully vaccinated, kag negative pang imo nga, o non-reactive pang imo antibodies, it doesn't mean ka wala ka antibodies. It's there. Inherent sa imo lawas. Okay. Kapanago, in case ka magsulod ng virus, ma-activate siya. Magwa siya? Oo. Okay? Okay. But, amo gini ang golden rule. Once na vaccinated ka, fully vaccinated, there's no total immunity. Correct. You're most likely to get affected when exposed ka sa mga tao nga may dala sa coronavirus, especially dako ang viral load. But again, sa mga fully vaccinated, ang imo symptoms is probably mild or asymptomatic, wala man ka symptoms or mild, but carrier ka. However, ang konsinada nga ang naka-first dose, most likely ang ilan niya naka mga moderate cases and even not severe, moderate nakita ko. Pero ma-hospitalize ka pa. Even naka-first dose ka. Pero ang ato na nga ipatag sa pumuluyo nga getting vaccinated is not an exemption to go out and to not to follow the strict minimum health guidelines. Okay. Napataka ka na bala. Kaya fully vaccinated ka, magwa ka na sa balay mo, ma-attend ka na parties, makadto ka na sa restaurant. It's not, dapat kung fully vaccinated ka, you maintain the minimum health protocols or guidelines. Because ang COVID-19, as I've said last year, it will stay with us for a long time. Ang ato ni mga gina-practice ng mga minimum health protocols and guidelines will become our day-to-day life. It will be integrated in our day-to-day life. Okay. Dok, ari pagid ko. Ang iban nga magpabakuna, may mga ginabatsyag sila, no? Like iban ginailanat, iban nagsakit ang ulo. Ang explanation ko no is amo na sa kuno kung nagabatsyag sa amuna meaning nagatrabaho or may epekto ang bakuna sa imo. Now, amo na kuno Dok, sa iban. Ang pamangkot ko Dok, amo ni like in my case, naka second dose na ko. Halin sa first dose ko hasta sa second dose ko, wala ko yung Dok sing nabatsyag. Does it mean to say nga wala naga-react ako lawas sa bakuna? Meaning, kuwan ka, ang imo health is better than those. Glad to hear on that. Pero ang imo ang nagabatyag plus ang first and second dose. Common mo lang na kag very transient nga symptoms temporary mo lang na symptoms. It means nga naga-react na ang imo nga immune system. Okay. It is better than nga may ginabatyag kaso sa wala ka na ginabatyag. Pero kung may kasi ginabatyag, but silingon daw mayo. Nga wala kay react yung immune system mo.
ang ginahambal sa is because you are probably more healthier than the others. Okay? Okay. Medyo, kung daw medyo Kita wala. resistance mo. Why ko isang Nako. actually naka-second dose ko sang Friday nga ako nga second dose. Wala. O wala gid dali sang first dose ko. Why ko isang ginabatsyag nga nang ginasiling sing iban nga daw hila naton, daw palanginit, daw wala gid daw ordinary lang kun gapon ang ginabatsyag ko gilang yais ang site pala sang injection daw nga daw medyo gamay lang gid kayo nga ti syempre mabatsyagan mo gid kay ti dago man sulod. Oo. Pero other mga symptoms ka mga feelings amo na daw why ko yung kabatsyag sina mo. Ang ako na muna, ang ako na batyagan, sakit sa akon nga sa site, mga 3 hours. Then after 1 hour, nakabatyag ko, sakit ang akong tangkubo kag likod, upper back ko. And then, wala na. Natulugan naman ako, nag-inom lang ako sang tramadol with paracetamol, tapos pag-aga, wala na, mayo man ang tulog ko. Second dose ko, wala akong ginabatyag. Gani, oo. So, siguro basi kung bisan paano, lawas ta, daw kuan man daw mayo-mayo man siguro. Amo na, katikan frontliners kami mong, of the frontliners. We see now patients, I see now patients in the hospital. Nasulod ako sa COVID section. Pretty grabe PPE, pretty kainit. Sa clinic ko, 25 patients to 30 patients a day. Ang ginakuan, pero stricto kami sa among screening. Hindi basta gani gaubo ka o nag-ilanat ka, nakataro ka, hindi ka kasulod, di na ka lang sa lakyan, mulat ka lang padalaan ka lang naman sa reseta. Ang na, tapos magsulod ka sa kliniko sa 13th Street, manginaw ka sa sagwa, may thermometer, may alcohol, and then social pacing kami. 6 paces an hour lang eh. So, may social distancing. Dok, may nag-text dire sa akon, Dok, ko. Diin ko no ang imo, ang address ng imo clinic. Ara sa Klinika Ibanez, 13th Street. 13th Street. May building ko the Milay building sa ground floor. Likod na siya sa Mayfair Plaza. May signboard na siya sa Bongbong sa corner. So, but then, ang ambal ko lang sa mga nagkakaladto sa akong palihog lang, nga kung nag-aubo ka kakataro, ma-virtual lang ta, telemed consultation lang ta. Telephone consultation. Okay. But next month, may grupo di sa Bacolod, mga doctors, September 1, Okay. may i-launch sila nga kwan boy, may nakabati ko mga Santa Monica Health Solutions, mano sila, ma-launch sila sang platform home care in support sa city sa mga kaso naton na pwede na accredited sa hospital kag sa city pa-credit kuno nila na pwede na nila ma-manage ang COVID patients sa balay. Okay. Kag there is high-tech na siya na may virtual technology na pwede ka nakakonsulta online. Mga doktor na virtual consultation, telemed ang tawag. Taga Bacolod mga doctors, Doc? Oo, mga doktor sa Bacolod, nag-form grupo, mga specialists. And then may grupo nga, may gina-train sila sa caregiver, kag nurses, kag mga doctors man, accredited nga i-manage ang ilang mga pasyente sa balay. Kaya kadamo subong bala because of the pandemic, damo gid sa mga gusto lang sa balay mapamanage mo. Hindi sila magkadto sa hospital. Sa paginakulang man naton facilities. Ginakulang man ng kwarto sa hospital, at the same time, before ka maka-admit sa hospital, RT-PCR ka, butang ka sa isolation, negative ka, butang ka sa kwarto, so na-expose ka na. Kaya mo na bla? So, kabudlay subong tinion na. Ang atong paggawi subong hindi na pariyo sa una. Remember, but advice ko sa tanan nga pumuluyo, kung wala ka pa ma-vaccinate, hindi ka na lang magawa sa balay mo kundi importante. Correct. May aragani ko nagkanto sa akong clinic, hindi ko nga mambal nga lang niya maestra. Ganyan, nangayo sa certification, clearance, nga kay naka-first dose na siya. Nasa second dose ko, no, hindi, gintagaan nga balance sa iyang opisina sa DepEd, na pangayo ko sa doktor mo sa certification, na hindi ka na magpa-second dose. So, ginambala ko siya, ma'am, sorry lang, advocate ko sa vaccination, especially campaign kami sa COVID-19 sa pandemya. Please ambal ko sa imo amune kay may damo sige na batyag lingko anxiety attack lang na ma'am.
Tawag ka sa akong kitaganta ka bulong para magkalma ka. Nakurog-kurog sa kunog, hindi siya ka maginawa. After sang anxiety lang na, ma'am. Then ko, hindi ko katag si mo clearance. Kaya, alam mo sa akong, siguro hundreds na pangayos ang clearance para to get vaccinated, no? Especially mga elderly, mga may comorbid. Ini siya one of a kind. Nama mo na nga siya clearance nga. Hindi siya mapapakuna. Second dose. Usually ko, once hindi ka ba second dose, pag opening sa classes, halimbawa, na ni ang COVID, mga pandemic, makontrol, hindi ka kasulod sa kwarto. Hindi ka papasulod sa kwarto, maka face-to-face estudyante mo. Kaya bisan ako nga ginikanan, balang buhay kaya hindi ka fully vaccinated, hindi ko pagsutan bata, mga tubang na simo. Hindi ko siya, pero nag-agree naman siya. Siling ko, palista kasi mo kung saan ka mapa-second dose. Nag-second dose yan na ano yun ako na forfeit yun Ngayon nga, schedule. Hindi ko palista ka, kanto ka sa ako, taga clearance, at the same time, taga-advise ko na ano yung mohon mo. Correct. Amo na blang baltato na. If you are, if you have been vaccinated, ano yung mohon mo? Anong don'ts? Last time, oo. Ang istoryahan ta, Dok, Dok, kaya nga akong isa man sa istoryahan naton is, amo niyo, ano ang mga advice sa mga before ka magpabakuna, bala? Kag sino ang mabakunahan, ang hindi pwede bakunahan. Dok, istoryahan tabi, Dok, kay if you don't mind, Dok, hambalan, 30 minutes lang, I'll call you back. Mahatag lang kundi sang akon nga mo obligasyon, anay, kaya hindi ni pwede mapaiway. No problem. Balikan ta kayo, can put down your phone, we'll call you back para sa hambalan naton ining iban nga mga topiko, Dok. Okay? Sige, Dok. Okay. Mga ka-action, standby with Dr. Melvin Ibanez, para sa wala pa kababakuna, para nga may istorya naton, ano ang mga dapat, may arab na kita nga do's and don'ts sa antes kita magpabakuna. Sino ang dapat bakuna? Sino ang mga pwede makapabakuna? Sino ang hindi pwede makapabakuna? Hambalan natin rin sa pagbalik sang aksyon akong kapihan sa aksyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sa tanan. Sige sa atong dira nga mga listeners, no, especially sa Facebook pala. Good morning dira sa inyo. Sa kay Jinky Dialagdon dira sa Phoenix, Arizona. Good morning. Kay Ana Sinoro, may agaman dira sa imo, Madam Ana. Ginatami man si Beboy Villasor, si Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Melili Oligo, Michael John Season, kag ang tanan nga miyembro sang Energy Fans Club. Good morning gid sa inyo. Happy Sunday, a blessed Sunday to all of you, no? Jeril Gadudo, sa kay Mary Joy Camero dira sa Hong Kong. Good morning. By the way, Ma'am Van, regards ako dira kay buddy ko Doc Mayo, Matt Mayo dira sa Rochester, Minnesota, no? Kag bow listening from Mississippi River on houseboat. Aba, grabe, parte. Kay Judania Sarmiento Puig Lazaro, good morning sa imo, day. Kay Cisco Viola Baloyo Eras, good morning, man. Rochelle Fulgencio Susana, happy Sunday, gamonitor lang sa Barangay Pandanon, DSB. Kag kay Alex Montesa, good morning, man. M. Saboso, may agad ra sa imo, naka-fully vaccinated naman ni si MC, no? Kay Rosa Basanova. Rosa Basova. Si musika yung ganigusyo glin saya. Kabudlay ning gasulod nga mga. Kay Shirley Tad-E dira sa New York. Good morning, man. Kay migo ko Romel Gallo. Good morning sa imo, migo. Kag kay Lorely Alvarez dira. Good morning, no? Imelda Hongo, Chris Vilma Treyes. Kag kay Hil Javier. Kumusta lang niya kuno kay tatay niya Adolf Gansa sa Camille, Barangay Cubay, La Carlota City. Kay ihada ko Jocelyn Song Comedia. Mangkot lang ko tapos vaccine mga 5 days. Naglain pa pangatsyag ginubo kag sipon, sakit ulo. Sige pa, mangkot na karon. Mangkot na karon, ha. Yada, mangkot na lang kay doktor, ha. Wen Arguella Sacinto, good morning, man. Pamangkot na ni karon ang pamangkot ni Jocelyn, no, parang tagaan sa sabat ni Dr. Ibanez, no? So standby, kadamo kita sa importanteng hambalan, ha? Kag interesante nga mga topiko with Dr. Melvin Ibanez diri sa Kapihan sa Aksyon, pagbalik naton.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Balik kita sa kapihan sa aksyon na mga kaaksyon na kagangato sa inyong pagpangalagad. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best. Balikan natin mga kaaksyon si Dr. Melvin Ibanez ang atong bisita karon nga Domingo diri sa kapihan sa aksyon. Doc, may-ari diri isa ka pamangkot bala ang isa sa aton nga mga listeners. May ara ko na Doc, tapos vaccine mga 5 days, naglain pa matsyagya, gaubo kag sipon, sakit ulo. Ano kuno mayo sini Doc? Anong pamatyagya? Again? Ginsipon, ginubo kag sakit ulo after 5 days ka nagpa-vaccine. Okay. Probably hindi ni siya related sa vaccine. No? Probably circumstantial bala nga after vaccine nag respiratory tract infection ka, common colds. Anyway, naka first dose o second dose? Wayan to kang butang basta nakapa-vaccine na kuno. Galing kay Dog, magpa-vaccine ka, Dog, hindi ka silingon, hindi ka na magmasakit eh. Kaya hindi na, kung naka-first dose siya, ang iyang immune system activated pa na 2 to 3 weeks eh. Okay. Kung nagpa-vaccine ka, nagwa ka, na-expose ka, latnan, kagyapon sa COVID. Okay. Kumaga muna, patawag ka sa sakon sa kliniko tagaan to siya advice ka guidelines. Sige. Wato doon may mga reseta mo na dayon. Doc, may number ka sa clinic mo, Doc? 434 5546 434-5546. Bukas aga mga 10 o'clock. Nasugod to clinic 9:30 to 10 eh. So up to 2:30 na siya. So patawag na siya sa secretary ko. Ang balon niyo lang nagpamati sa radio program mo. And then, mga yun na siya, advice kayo mo ni. Okay. Kami na bala. Okay? Sige, Doc. Okay, salamat, okay. No? Okay. Sige, Doc, balik kita sa aton nga topiko. Ato kay inablat ko siling naton nga
magpabakuna ka, ano ang may mga do's and don'ts kita before ha, kaya ang after na istoryahan ta na, ang before magpabakuna Dok, may mga do's and don'ts kita nga mga Okay. tips. Kung naka-schedule ka magpabakuna, ang advice ko na nga pabakura gid anay ang imo lawas. Kung nag-exercise ka, you have to continue your exercise. Then diet ka gid, no? Ang imo lang balance food. Kung may mga comorbidities ka, like hypertension ka, before magbakuna, situit nga controlled normal ang imo BP. Okay. Kung may mga anxiety attack ka, consult your doctor. Ano himuon mo? Kaya may ginatag kami mga anti-anxiety drugs mo Okay. before. And then kung magsaka, BP mo kung ginanervyos ka dito sa vaccination center, mabutang kami na katapres under the tongue Okay. para magnubo imo BP. That's ano na tabo, amo na Dok amo na natabo Dok sa akon nga kaso, dugay lang ko na kundi yung second dose yung sa Friday, dugay lang ko mabakunahan, kitaas ang akon nga BP. Way mo ko nakulbaan. Kundi nga ting BP ko taas na ginawa niya mo. So, especially nga wala ako nakainom sa akong maintenance before ako nagpabakuna. Inom ka ng daan maintenance mo. Oo. Dapat. So, ginpainom ko kay si Mrs. Araman sa ospital. Dito ko sa Riverside na kuan mo, nagpabakuna. Si Mrs. Araman. So, ginpainom ko to ni Mrs. ang kuan. Sang panubo ko sa BP no? Amo na. Kaya daw medyo taas, hindi sila magbakuna. Amo naglidok no, hindi man sila magsiling nga bakunahan ka kung hindi kaya pwede bakunahan no. Okay. Ang before pag launch ng vaccine, pag saka BP 160/90 hindi ka na dahil papabakunahan. Sa subong niya allowed na. Allowed na. Ang ako galing 180 over 100 kapag ani ginapakalma ka na, panubo na antes magpabakuna. Tinga kung to pag wag diyan 180, 120 hindi gid magpakuna. Kung may mga maintenance kang advice ko, inom yung mga bulong nyo sa sugar, kung diabetic ka mo, kan may other pa nga mga bulong, inom nyo na. But for those nga may mga autoimmune disease, pregnant women, may mga cancer, cancer nga under chemotherapy or radiation, hindi ginanay mapapakuna. Okay, oo. Okay, so amo na dok importante gid kaayo, nga let's be honest sa mga questionnaires. Bakit may mga questionnaires na mo? May mga questionnaires sa sabton mo may mga allergies ka. Actually, ang allergy gina-allow ko yung mapabakuna Ang asthma gani, kung hindi mo lang acute attack, i-allow ta. Kung may history ka gani ko of asthmatic ka, pwede gani kayo, mayo gani, ako na siya mo, indication na for vaccination mo. Okay. Okay? Kung nag-usar ka sa spray nga steroids sa inhaler, protection na gani para sa COVID mo. Kaya para dikit masyado dahil sa imo ilong sa baba mo. Kaya ito respiratory mo, no? Kaya nag-usar ka steroids mo sa airway mo, sa protection mo na. Okay. Sige. Ano pa? Tingnan mo na, hindi ka mag-inom alcohol, hindi ka magpulaw. You have to get, before getting vaccinated, situate nga kondisyon lawas mo. Okay. You know, kung exercise ka, go on with your exercise. Ang aton after vaccination, hindi ka lang exercise after 1 week. After hindi ka man mag-inom alcohol. Hindi mo itong last time niya after vaccination. And then, tattoo, hindi ka pwede. Ang sex siya pwede. Pwede ginaya. Pwede na. May limit galing situate, yung partner mo, wala COVID. Correct. Correct. Basikon. Sindi niya, nga pwede ko ang sexual activities na nag-COVID. Magkuhaw, galing yung partner mo yung may COVID. Before and after sa vaccine, pwede giyang sex. Situate ang wala na, why COVID partner mo. Dok Areo, may mga nabatian kita. Ining iban bala nga hindi iya magpabakuna. Ang ilang rason is nyaway pa na iya kuan gindali na ang bakuna makmo daw kadasig linya pag-develop sa bakuna mo na dok ang isa sang iban nga daw rason nila hindi pa na saya way ginakaagis ang rigid gid balaya nga research tinda mo na nga hindi sila pabakuna. What can you say about that, Doc? Daanan na mga fake news.
Sa una, ang hesitancy last year hesitant hesitant sila magpabakuna, mga 69%. Mga 31% lang gusto magpabakuna last year. Sa January, gamat-amat sa saka. Subong, ang gusto na magpabakuna, 70% na. Gay nagaway na. 79% ko. Perte ng linyahanay. 21% na lang hindi, ha? Perte ng linyahanay. Perte ng Gay nagaway na. Gay nagaway na. Pangakig pa gani kundi mabakunahan. Oo, nya mawadaan. Oo, nya mo ning lain ni kay palapit lang, palapit. Mo amo na dahil nga mga isyu. Yeah, because naintindihan na sumusang aton mga pumuluyo, even around the world, that getting vaccinated has a total protection for you and for your family. But it is not really an assurance hindi ka ma-affectaran. You still get you still likely to be infected by COVID-19, but lesser. May ari pa gidok nga nagambal sa akon kahapon na actually nga ginsabat ko siya. Nya hindi ko yung papakuna niya not unless nga may 100% nga bakuna. Siling ko wala blas ang bakuna halin sa una nga 100% ang efficacy na why am I right, Doc? Nga why asang bakuna nga 100% ang efficacy? Why na iya? Yeah, wala na iya. Wala na. Not unless atong mga established na yung mga vaccines before. Atong pang-mention natin lang, MMR, polio, may long-lasting immunity na mo. Oh, long-lasting pero hindi 100%. Hindi 100%. Hindi 100%. I mean, yeah, may ara sila long-lasting. Pero, amo na mambal mo 100% protection. Ang mambal yan ako hindi 100% efficacy, protection. Kaya nga ito niya, ang efficacy is 95% is equivalent to 95% protection. May 5% ka pa nabilin nga pwede ka pa malatnan. Muna ang pag-intindi talaga sila eh. Actually, it has to be explained properly ang aton mga pumuluyo makaintindi mo. Filipinos are well-educated people eh. We're one of the highest literacy in the whole world. Makita mo na, Doc, sa resulta subong sang gusto na magpabakuna. I think ang Pilipino intindi na. Yeah, for those countries nga ang population ang iyang acceptability sa vaccine is greater or higher, dako chance nga ma-control nila ang hindi man makontrol totally pandemic, but less likely nga ang ilang mortality, morbidity lesser. I mean, nubo ang death rate kagang cases. So, they are more likely to have recovery towards the new normal in the future. So, sa ini mga countries nga wala gid na may mga hesitant. Damo, that's why hambal na to sa pumuluyo, get vaccinated because isa ka kaso sa Amerika, iyan isang nurse to nga kilala namon, may pasyente sila, ang ilay ko no kaso mo ni, halos tanan gasulod sa ospital subong are those that were not vaccinated. Okay. Okay. Tanan nga naka-vaccinate, fully vaccinated, wala. Okay. May isa to ko pasyente sila nga, doktor nga gina-intubate siya mo. Gina-intubate, intubate na sila, doctor, please, can you give me a vaccine now? Kaya why di siya nagpa-vaccine eh? Kaya hindi siya believer sa vaccine. Sorry, sila sa doktor siya, sorry lang ma'am, but you are late. It's too late. Kaya mo nang ko sa inyo sa pumuluyo, kung hindi ka magpa-vaccine, to get vaccinated, it will be too late na sa inyo. Nga, ang hinulsolve la, ulihin na sa tanan, you cannot blame anybody but yourself. Diba? Correct. Too late na. Too late the hero. Okay. Too late na. Hindi ka primero mo. Hindi ka primero. Anay kay na igo ka, mapabakuna ka. Kabalo naman kita nga kung may ginabatsyag kas lawas mo, hindi ka pwede bakunahan, di ba, Doc? Yes. Remember, ang subong ang trending subong sang Delta variant, ang infectious contagious stage ara na sa mga kabataan. That's why may mga sumusang CDC kag ang WHO, ang mga pharmaceutical companies nga i-fast track nila ang ilang nga phase trial kag emergency use certification sini sa mga vaccines na pwede sa bata. Kaya importante mo ang kabataan mo. Ang kung may mapatyan kita sa adult, although
is very, very, sad and sakit sa aton, madulaan sa ginikanan, sa aton mga utod. So, grabe ang sakit kung may mapatyan nga kabataan. Because kung adult ka na, you already enjoyed your life. Correct. Kung 70 years old ka na patay, after 70 years mo ka naka-enjoy ka na sa life mo. Sige lang. But ang bata, yung 5 years old pa lang, napatay sa COVID-19. Which is not supposed to be. Ha? Katamo sa mga pasyente, partner nga kwan, nga wala gidya masakit. Ha? Nagkalamatay sa COVID. Amo na bilang ang bal nila. Ang COVID number 6 lang na gano'n sa kwan na mortality kag death rate sa bilog ng Pilipinas eh. Ha? Ang number 1 ko no, kwan gidya, na cardiovascular diseases. Oh, wait a minute. Number 6 siya, pero at the current rate, dasig siya. Dasig subong magsaka. Kaga ang lain niya, kaya ang mag-cardiovascular diseases siya, damog kalamatay because of so many risk factors. Pero ang kuan na niya, granted na niya, because may underlying illness na dugay na mo. Correct, oo. Iniya ang lain kay may mga pumuluyo, may mga tao yung wala gid masakit, kapatay. Which is not supposed to. You're not supposed to die. They're not supposed to die because of any disease or underlying illnesses. So abrupt COVID dayon igo. Patay. Kag may ara man niya, Dok, no? Kay may existing may ara man istorya sa ako niya, may tupad kami balay, nagpa-inject, pagkaaga niya na patay. Hindi ta na pagpabangod sa injection. May ara mga ni after 1 week after na stroke, hindi mo na maka-correlate because there's a very minimal percentage. Ato lang ambal ko lang last February kay nagambal to nga si Real Dalondino. Nagamba siya, Rock, sa London ko no, 135 kabilog doon, napatay na to sa vaccine. Tungkol sa Astra. So, kurita, nawabla sa dito, Canada. Hiling ko rin, nawabla, pila na ang na-vaccinate sa Canada. Pila na ang vaccinate. Ti, mutang 30 million. Ti, ang 135, divide mo ba sa 30 million? 0.0000042%. Minimal katama. Kag hindi na yada, yun natin pag ipasibangod sa bakuna. Hindi mo na mapasibangod. Mga underlying na saya nga mga blatian niya nga. Pero ang nakapatay sa COVID is between 1.70% to 3%. Correct. Kontra 0.0000042. Anong ka 0 kag 42 mo amo na yung percentage na patay sa ginagawa nila sa COVID sa AstraZeneca sa Canada. Hindi mo na yung makakonvision sa medical parlance, sa statistics, hindi mo na yung makakorelate. Wala na siya basis. Okay. Ari pakita ko, kundi may mga advice ikaw, no? After pabakuna, wise ang strenuous exercise, wala sang inom anay alcohol at least for 7 days. Alcohol for mga 2 weeks 2 weeks, no? Tanda mo na. May araya nga niya, ako nag-inom ko duway man, wala man na siling ko nga mag-inom ka, may matabo sa imo, kundi advice na sa imo, kay basi bala matabuan ka, mas mayo, it's better safe to be better safe than be sorry. Kagang kung right after vaccine mag-inom ka, it weakens your immune system. Hindi pa dahil ka-react. Siling ko, it might not happen to you. Pero dako ang possibility nga matabo na sa in generally speaking, dakong posibilidad nga may adverse effect gid sa imo. Galing kay natabuan lang nga wala ka matabuan kay base may mga factors na damo. Hindi ko bro, it doesn't mean to say nga wala manggali sige maamu ko na. Kundi nga it's better to be safe lang, no? Pwede ta gid gyapon sundon ini mga advices kay mga advice ni sa aton nga mga medical doctors mo. Kasi rin ko nga kung tumano naton, why sa malain, siling tabla dok, better safe than sorry. Yeah. So, amo nang you're right, partner. So, ang generally, ang aton advice is get vaccinated.
Correct. Ha? Ako advocate mo ko sila mo gadusog iko nali sa una sang bakuna, that's why nga pag available na kag daw pwede na ko makapabakuna yan, pabakuna gyud dayon. Wala. Ang mo nang damo criticize mo na ako, grabe man ko ka-critic sa gobyerno sa nagligad mo. Especially sa Bacolod City, but because of pero we're not perfect. Hindi man to perfect na. So na-accept ko muna That's why ako nag-concentrate lang ako sa advocacy of public health education. Kaya nabalaan ko ang public health education kag ang aton ni awareness program makabulig gininadako sa papanubo sa atong kaso mo. Yes, correct. Ang mga malabot naton ang wala ka-intindi bala. Especially yung Imon Action Radio programa mo. Malabot yan niya sa to sa mga kabukiran damo yan sa probinsya Damo malambot tas ni damo damo mag-intindi na bala. As much possible ginabisaya at ginaki para maintindihan nila. Especially worldwide ng imo damo ka pamati no. Oo, damo ko di ani mga mga comment din from abroad Damo ko di mga listeners from abroad one of these days mga face-to-face ta. Oo, ganun para man. makita nila ang guyata. Dok, alang-alang ko sa akong time. Thank you again for your time, Dr. No? Salamat gid and for the information shared to us kag sa aton mga listeners. Salamat gid, Dr. Ibanez. Salamat, mayong aga sa tanan. Sige, mayong aga. Mga ka-aksyon, si Dr. Melvin Ibanez ang atong bisita karon nga Domingo diri sa Kapihan sa Aksyon. We hope nga mga information nga na aton nabatian dire can be very useful sa aton, especially sa sining panahon sang pandemic, no? Good morning dira kay Neil Brian Valuis, kay Jocelyn. Happy birthday kuno siya bata nga si John Robert Dispoho. Happy birthday sa imo. Si Jocelyn Dispoho gali ni. Sige, kay Julius Rainier Estares, kay VM Streamer. Good morning man. Kay Diding Alhomiento. Sige, Jocelyn Song Comedia. Tawgilan to si Doc sa number blang nga ginatag. Sinabala lang naton sa Action Radio naton nga listener ha. Para nga makatagaan advice ha. Sige. Hindi ni sa VMC nga doktor, may clinic ni sa 13th Street Jocelyn no. Kay Ma'am Vanessa Mayoli, what good morning. Kay Rogelio Catalbas Jr. Mayang Agadra, Remia Garcia, Lisa Joy Ilon Amoroso, RJ Amisola, kay Keith Robert Hilsinger. Prevention kuno is better than cure. Sige. Sa mga ka-aksyon, wala na kita sang panahon sa atong diri nga pagpangalagad sa Kapihan sa Aksyon. Isa naman kay edisyon atong gidulong sa inyo, upo diri sa inyo alagad Action Boy Duran. Standby na kita sa Brigade in Action, magasunod sa dili gid lamang madugay. Ayon lagad Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,